Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa. Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awarding for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton na magka-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw Miyerkules na kita. Enero 26 sa tuig 2022. Ikaapat kag katapusan na kita nga Miyerkules sa naunang nga bulan. Kumusta kamo? Masuki namon nga matagpalamati sa kahanginan. Lakip na ang mga nagaupod na karon nga aga diri sa aton nga presentation via online. Sa mga naga-monitor na paagi sa Facebook kag YouTube, ang aton gid nga pagparamyaw sa inyo karon nga aga sa nasiling ko na Enero 26 kita nga presentation diri sa Aksyon Hotline na program. Aksyon are tayhupon checking in until 9:30 in the morning. Nagpakita na si Haring Adlaw pero kainang advisory sang PIMT kag sang PDMPD mayara kaina sang mga pag-ulan dira no sa area sang Northern Negros. Kaina ina sang kagahon ay kon nagtupa gidman ang madalom or madamol nga pag-ulan. Ayos, kumusta kamo? Masuki namon nga matagpalamati nga nagaupod na every morning diri sa aton sini nga pagpangalagad. Feel free sa pagpadala sang inyo mga mensahe dira sa comment section sang YouTube no kag subong man sa Facebook. Basta may internet connection ka lang, pwede kagid makigbahin. No, ipadala dira sa available nga comment section para aton ina mabasahan. Pero kung ikaw nagka-problema, why ka internet connection, worry no more, pwede gihapon, baka pakigbahin bangod mayara magkita sang text hotline nga pwede nugid padalaan sang inyo mga mensahe. Tandaan gida, ang aton sining text hotline 0963-757-0874. Anong pinakamaddalag ko nga balita nga aton natutukan karon nga aga? 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. I-check tani karon ho kay kon madumduman sa aton mga kaaksyon. Si Mayor Bing Leonardia nagligad nga adlaw nagparayag. Ngay ni siya ang plano nga magapakig-angot sa kay Governor Lacson. Lano ang tinutuyo niya. Ang iya tuyo nga magapakigsapol sa kay Gov Lacson agud talakayon, ining requirements balang nga RT-PCR test sa mga travelers coming from Metro Manila, no? Kay do may plano ang alkalde nga igaduso ini upod iya sa probinsya nga medyo pahalugon ang mga regulasyon kag requirements sa mga travelers nga nagapadulong di sa aton sa bahin sang Metro Bacolod kag Negros Occidental. Now, pamangkot, nano ayan may ara ayan schedule o maging available, kaya ga-discuss ini, upod iya sa governor because ang gobernador sa probinsya, if you remember, naka-work from home bilang measure nga ginahimo karon ni Gov. Kiti damo man sila sa provincial capital mo nga nagka-positibo sa COVID-19. Iambot ko na mayara response na ang gobernador sang probinsya angot sa sining luyag matabo sang alkalde diri sa syudad sa Bacolod. Damo-damo actually mo nagaayo nga luyag magpauli diri sa aton sa Metro Bacolod galing problema nila subong bangod sa regulasyon nga pagpatuman sang RT-PCR test result ang negative nga mo na siya ang balasiyan nga ma-allow ikaw o kung matugutan sila sa pagpauli, yang reklamo diri sang
mga pumuruyo kay ti kapin pagid kung magsakay ka sa eroplano dito ka bandung ka sa probinsya no sa Silay ti may kabudlayan sila since nga tuman kagastuso o dugang sa ilang gasto ini nga sahi sang requirement. Ti baloon ta na no kon bala ang gobernador sa probinsya na baton niya na ining palayag kag plano sang alkalde kag nano ang mangin sabat ni Gov Lacson. Ari pagiday talking about COVID-19, mga empleyado sa provincial hospital na dira sa Silay, ti may ara na sang 63 tanano nga nag-positive sa COVID-19. Now, although nga may pila ka mga hospital, at least ang hinubaan way pa sang report nga napadala dira sa Incident Management Team Division sa probinsya, pero ti ang serbisyo subong sang Teresita Halandoni Provincial Hospital. No, amo ni siyang ginatawag kay masami nagakasala kita nga ang panawag naton sa Corazon Locsin Provincial Hospital doon andan tabla pero actually ang Corazon Locsin is a regional hospital. Ang aton Provincial Hospital amo ni siya Silay tiyo base sa pinaka-latest nga data nagapakita mga kaaksyon nga ang syudad sang Silay ang Teresita Halandoni Provincial Hospital. Actually, ang latest na padala ditong advisory, ang mga extreme emergency cases lamang ang ila batunon, ang mga outpatient division, outpatient nila, medyo limitado anay ang pagbaton kay ang pinaka-latest nga datos nga ginpagwa tiniro 25 iniho kahapon alas 6 may ara sang mga nag-positive dira. No? 8 ka mga doktor, 19 ka mga nurses, 5 ka mga nursing attendant, kag 9 ka mga medical technologist. No? Amo na ang latest nga advisory o kon medical technologist, medtech kung tagon. May duwaman ka radtech nga nagpositibo sa COVID-19, isa ka midwife kag isa ka pharmacist, 18 pa ka support personnels, no? Ini sila tanan ginpaidalom sa quarantine. Kaya bakon mo na puwerte, no? Ang panalasa o kon ang halit gihapon ni COVID-19. Anong pagida? I-check ta karon ang pinaka-latest update man. By the way, sa mga taga-Bacolod, ang vaccination drive, kundi sige na, subong sige-sige iya, pero ang sabahin sang SM, ang resumption sang operation sa vaccination drive, maga-kick off o magabalik na subong adlaw. No, nagligad to temporaryo nga naguntat matapos nga ti nagpahuway anay, no, kag may mga disinfection naging patigayon. Ariod, Attorney J.V. Hinlo, bago subong nga commissioner nagsumpa na sa kay Mayor Bing bilang panibag-o nga commissioner sang PACC. Now, i-check na lang na karon. No less than kay Commissioner Attorney J.V. Hinlo, kay ti hindi lahog ni ang ginaabaga naman nga responsibilidad after nga gin-appoint siya as commissioner sa PACC. Siya po! I-check ta ni karon kay kundi nagligad to dira sa may area sa Bredcoho, kundi may na-recover sa isa ka loro, mga nagasakay dito, mga pasahero, can you imagine, sobra 20 milyones yung value sang shabu na-recover. O, tiyang palusot, tapos ang duwa nga man nagkaradakpan sa nila, inlihog lang kami niway, kumidiya nga may amuning karga, pero gina-insister sa mga otoridad, nga madugay na sila, nga nagabalik-balik. Tinglain, pagigindugangan man, no, way maniga pa uli ang parti sa Siyabong balita, o, kay dito sa San Carlos, may nadakpan man to, 1 milyon man, nga value sang Shabu. Inagay lapit kita sa eleksyon, ang question diri sa taga PDEA, because ang PDEA, ang Philippine Drug Enforcement Agency, sila ni upod sa pulis, kag iban pagin nga government law enforcement unit, ang nagamonitor parte sa isyo sang kuan bala, no, sang illegal nga droga,
nga tagsa ka eleksyon may mga assessment nga ginahimo, particular na ang ginatawag nga posible pagpakigbahin ang narco-politics nga isyo, di may mga politiko nga nagaka-benepisyuhan, no, sa sining pagsinulod kag damo gyapon nga supply sang shabu. Mayo lang kayang ayam dira sang Philippine Coast Guard purti katanda, no, at least na intercept pagkapanimaho ni nga may illegal contrabands, pinungkuan na dayon ng auto, why kasalbar. Paki-update man kita karon sa bahin sang investigation sang kapulisan angot sa tawo nga ginlutang dira, no, sa may Vendors Plaza lanong pinaka-latest nga pagpatigayon sang investigation. Kagiban pa nga mga information, particularly update sa naglumpat to balang 68 years old dira sa Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital, may statement nga ginpagwa ang pamunuan sa hospital. Why gid bala kuno sila sa nakita nga sinyales sa pasyente prior sa iya paglukso dira, paglumpat halin sa ikalima nga panalgan, no, sa may tower dira sang Corazon Locsin. As a matter of fact, siling ni Dr. Julius Drilon sa iya sining nga ginpagwa nga advisory nga gindapatan pato siya gali bulong, ginpatumar pa siya bulong mga 10 minutos antes siya naglukso da, no, sa building. Now, gahinyo man karon si Dr. Drilon sa publiko sila nga pangamuyuan ta ang mga COVID-19 patient, kag sino man nga mga pasyente nga dala sa ospital, lakip na ang mga medical workers. Bagod hindi lang kakapoy, pati mental stress nga ila sini nga ginabatyag. Amo na kada ang pinakasubo sa bilog nga bahin sing imo sini nga experiences kabuhi mo. Bangod samtang gina-confine, ginabulong ka sa ospital, waay sa nagatatap kang nagabantay sa imo bla. Kay waay man sa ginaalaw nga member sang family mo nga magkadto na tuya. Kang amoy ang mag-attender sa makinanglanon mo because of COVID-19, animal klase COVID-19. Can you imagine bla? Sang una iya sang waay pa ni siya, ginaalaw may nagabantay dira mo nga mga makonsider naton nga miyembro sang pamilya. Ti kung may kinanglanon kung kaisa ang pasyente, at least may ulo istoryahon siya, magluwas nga may naga-encourage, may mga ayo nga mga sugilanon sa batian siya miyembro sang pamilya. At least kung may mga personal concern siya, pwede niya mapalabot gila yun, no? Sa mga nagabantay da, ay, pero ang malain, kati bangod sa sining animal nga COVID-19, tiway na ginaalaw nga magbantay kaya nga dra kagid sa sulod lang nga kung ano to ang concern sang imo pasyente, mabalaan mo gilayon. Ang nagwati mapalabot sila to mensahe pagi sa gwardiya lawagon sa gwadiho. Oh, bantay ni tayupon kadto de kay may kinanglan diho. Balaklon nga bulong mga muni na ti kabalo kang stress porti na puerting epekto sinastawo nga kapinpa kon hindi ka kabaton kag hindi kaya ka digest sa kaugalingon mo, ay budayan kagid. Now, anyway, pilalabang ina sa katon talakayan karon iya nga aga. Pero unahon ko niho kay talking about COVID-19, mga preparasyon actually do apat pagilabang ka mga bulutuan sa gihapon ang gina-utilize sa Bacolod. No? Pero i-check na kay nag-meeting kapon si Councilor Inisito Novero sa pila ka mga principal. Ang tanong, sino ang may akda ng mga batas sa Pioneer 1 at 2? Doktor para sa Bayan, Mental Health Act, at iba pang mga mahalagang batas. Sino ang pinaka-kwalipikado, pinaka-experience, ang may pinakamalupit na track record bilang public servant? Sino ang may puso para unahin ang kapakanan ng bawat pamilyang Pilipino at may kakayahang ayusin ang ating bayan? Si Tito Soto na ang the one! Siya na yan! Alam niyo na, ha? Legit! Yan ang legit yan! Legit double kasako ng pamilyang Pilipino. This is a paid advertisement. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Ayos, padayon na diri sa aton sining nga pagpangalagad. By the way, karon ha, sa aton sining nga mga kaaksyon, may mga program nga possibly maapektuhan diri sa aton. Lawagon ko lang ni karon ha para maintindihan nyo kay
election time na subong, may mga activities nga ginahimo o kon may mga program sa Metro Manila nga ang nagauyat dito mo ning DZRH, Manila Broadcasting Company, nga may mga program kapin pagid ang pagpresentar mga interviews sa mga national aspirant or candidate. Now, di may mga program nga maapektuhan, pero standby ka mo kay i-discuss ko lang na lately adri sa aton sining nga pagpangalagad. Unahon ko lang anay nano ang nadangatan sang meeting ni Councilor Inisito Novero after nga ti ang preparasyon sang city aside from 4 schools no nga ginagamit subong bilang pasilidad sang syudad. Tinag-meeting siya yesterday sa siyam ka mga principal no diri sa DepEd no sa mga eskwelahan. Tinanong gin-discuss nila no nano mga concern nga ila sini nga gin talakay. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the Quarantine Center Action Team Chairman. We have Councilor Rinicito Novero. Councilor, how are you? Good morning. May aga Action Art, may aga sinibilog management and staff sa Action Radio, may aga sa ating mga palanggatag maukod na tagpalamatid. Aha. Anong latest, sir? Mga ginsugilan na ninyo kahapon? Actually, ang ginimbita lang namon sa atong quarantine team, ang siyam lang anay ka mga principals kung school heads, ang siyaman ka mga eskwelahan, nga gina-ready natin immediately kung kinanglanon. In addition, sa ining apat abing nga nag-exister subong nga ginagamit naton sa quarantine and isolation centers. In addition, 5 isang tanan kahapon, and we discuss support sa aton bagong Division Superintendent, si Dr. Reynaldo Hico, support sa aton Assistant Division Superintendent, Mr. Peter Galimba, kay Dr. Pornan, kay Mr. Moises de la Cruz, ang mga members ng atong local school board, yan ang kitar ko man, ang atong mga engineers, Engineer Luxin, Engineer Campanillo, kag ang mga principals, kag mga nurses na among nag-manage ang kada center. So, gintakol namon to several issues like we inform them to be prepared already kay base magdugang, may God forbid, pero base magdugang ang magtaas pagid ang infection rate, ilang namon, we emphasize nga kinanganon gamiton gihapon din ng mga eskwelahan. Okay. Kaya gina-inform natin, nga ginapalibot natin ng ating mga engineers for survey of any possible necessities for repair, rehabilitation, or reconstruction of any portion of the facility. Also, we discussed the protocols, ang turnover, ang accommodation, ang pagbantay sa mga facilities na hindi maliwat ang pagdula at pagkawat sa iba ng mga electric fans. Uy. Binagid itong natabo dito sa Dumanan. Kag ang pag-emphasize na ining mga renovations kag mga ginpang utang naton nga mga facilities sa mga eskwelahan. Kag gingastuhan na sang syudad under the direction of Mayor Ding or the Vice Mayor Elcid. Mga worth 28 million na no less nga mga gasto da kag sige-sige kami gyapon gasto para lang nga masige-sige man ang pag-aman sa mga eskwelahan fit for quarantine and isolation centers. I emphasize that the moment matapos ni ang crisis, ibilin man na namon sa eskwelahan, tanan mga bagong mga electric lights, mga electric fans, ang mga screens, and so forth and so on. So we emphasize to the principals and school heads na ila man na responsibility ang pagbulig bantay sila, no? Okay. And then, I gave them my number. I asked for their numbers also at the same time. Ang numbers ng atong doctor and engineers so there be any need na kinanglan milabuton, malabot na kung gina yun. Yes, sir. Pero ini sila kung mo nga ginpreparan naton ara na dagin pamutang na to ang mga kinanglanon nga mga pagkabutang subong.
That's right. Ang ready na kaginasige na ako ang palibot ang ating engineers, may inventory na, kag may reporting, may dugang lang silang request kaapong regarding certain drainage, ang atop, ang kusina dito sa Lopizaina, na dapat naman i-reconstruct. Ang Lopizaina Elementary School actually, Action Art, amo niyang very, very first school na ginagamit nato as quarantine and isolation school or facility. Ginbutang natin dira, I remember, ang ating mga OFW that they created certain issues. Di ba? And so, we instructed our engineers to effect the necessary repair and reconstruction sa mga kusina ng Lopizaina. Inabutangan na natin sa ating mga nagabulusong kag bago lang nagbalata, bilang mga Iloy, ako ng Lopizaina Elementary School. Subong apat lang gihapon na gina-utilize nato, no? Lopizaina Elementary School, ang ETCS 4, ang Medalya, kag ang AL Jaime. So, ini sila subong hindi man puno based sa inyo record, Counselor? Sa subong hindi man puno. Pero mayo na lang nag-aaman kita. Ako magpuno ka magsobra sa apat, may ara kita raiding of facilities na mabutangan sa mga infected individuals. But as I pray, and always we pray, may God forbid. How about ang aton sinang ang midway na to bala? Kumusta to ya subong? Ang midway wala na ginagamit subong. Pero pwede man nagyapon magamit. Kung galing kada kwarto, isa man lang da pwede makagamit. Because that is only good for one occupant. Kag ina-negotiate pa nato ng South Hill, kay nag-lapse na ang December 31, wala na tahimo sang kontrata with the management sa South Hill. But I believe ang South Hill management willing gihapon magbulig sa syudad and will cooperate with us in assisting us address the issue of quarantine and isolation sa aton mga infected individuals. I see. At least well prepared ang city. No, wait naman ginapangayo, pero dapat may ara na kita advance kadaan nga matikang himuon, Counselor. That's right, Action Art. We are prepared, we are ready, we are always on the move, we are on the go, and we are always under the instruction and follow-up ni Mayor Bing kag ni Vice Mayor El Cid. That's why hindi man kami kapahuway. Sige-sige man ang amon nga libot, sige-sige man ang amon trabaho, sige-sige man ang amon meeting. I see. Sir, i-check ko na lang ni sa imo kay isa sa panawagan sa gihapon sa gobyerno bisan diin sa national and local vaccination drive. Kumusta mga teachers? Anong latest update from the DepEd? May nabilin pangaway mabakunahan? Maybe may harapan nabilin, wala lang ko exact figure kung tilang nabilin. But from the 1,129 yung mga teachers na meeting natin last year, dako na nga percentage sa mga manunudlo ang nagpapakula. Pero may ara gyapon, Counselor, nga do hindi gidi gyapon sa sila magpabakuna. Posible na. It's very possible. I will take that up again with our division superintendent. Kag mangayo ko mismo sang bagwa mo lang ang aton division superintendent mo. So he has to be apprised yet ng mga environment natin diri, including that issue. And mangayo ko sang panggit sang exact na data kung may ara lang. Kung may nabilin pa nga mga manunudlo nga wala pa nabakunahan. Pero nagligad to do mga pilan lang to, do mga 10%, no? Mga thereabout ang nabilin. Okay. Hopefully, na sa nagangkin man sila tanan, ang iban may mga psychological hang-up. Ang iban may mga medical reasons. Ang iban may mga religious consideration. I hope nga na-resolve ni tanan nga mga issues. Sir, kuhaan to lang ka bala, kay I know nga basic ko nakaupod ka man meeting with the mayor. Ano ginang main reason diri man kag point ni Mayor Bing nga daw may plano sa mag-istorya kay Gob partibla sa RTPA CR test requirements sa mga travelers coming from
Manila. Nanong main reason nga daw ginaduso ni Mayor nga daw kuanon palugan ang regulasyon kag daw i-allow na magpalauli diri especially yung fully vaccinated nga hindi na mag-present sa RT-PCR test result, Councilor? Yeah, mga 5 oras sa meeting namon sa last Sunday. Hasta mga alas 10 kami natapos siguro from 5 o'clock in the afternoon. Okay. Ang EOC, Mayor Bing, Vice Mayor Elcid, ang aton Executive Director sa EOC, among Dr. Chris, Dr. Edwin, Dr. Fernan, and the rest of the members ng EOC. Meetingan na mo na, lawig nga mo na diskusyon, no? Ang motivation sina is inspired by mga reklamo, mga pangabay sa mga kadama nato ng mga panguluyo sa Bacolod. Kung mahimo, total may mga pakunado naman na hindi nabala mapabudlayan pa kagpagasuhan ang mga nagapalauli diri nga mga Bacolod noon. Because si kung strict kumugid na RT-PCR permi, ang at least ang bayaran nila kada RT-PCR test is at the least, 2,500. Hindi kung pila sila ka-members ng family ma-travel. And then, kung ma-delay naman ang ilang flight, magpa-testing na naman sila na 2,500 in addition to the expenses ng ilang rebooking. Kaya ang result, nagkaka-release, delayed man actually actionate. Correct. Ang atong regulation within 72 hours from the date of swabbing, not from the date of release ng result. So, kung kaysa ang release ng result delayed, kaluluoy sila. So, nagapangabay nga kung mahimo, ang RAT, meaning Rapid Antigen Test, would suffice. Amo na lang ni pwede mabaton. Kung nabinagid kung bakunado naman, no? Okay. Alas 8:35 na. Ariyo kay daw ay paginman kita ka interview kay Mayor Bing partition mo. Ano gin ang main reason? Ano ang nakakam up ang city partition? Sorry gid Councilor no to ang aton line. Yes, I'm sorry. You were saying so, gin pa kamaayo, gin disidihan nga ang himuon na lang ang protocol man mo naging contain ni Mayor Bing sa Executive Number 3 nga. Nga ang alin sa Region 6 sa Oriental Negros, kung fully vaccinated ka, wala ka, vax card lang. Ano lang, ang iban, kung hindi vaccinated, present ka lang sa negative antigen test result. Hindi ng RT-PCR. Okay. Pero ang sa Manila and other regions, pangabay kami sa governor, kung mahimo, makasynchronize bala ang amon protocol na kung fully vaccinated na lang, bisan antigen na lang. Ang i-require hindi na negative RT-PCR test. Kaya total, ang pulos ang vaccination kung daw hindi man na mapusla, no? Basta dalon nilang ilang mga authentic vax cards. And then, kung symptomatic sila, they should be willing to go through our health process. Kung may symptoma, then i-agi sila sa test kung may symptoma. So kung wala, then may vax card sila, fully vaccinated, then negative results ng antigen, rapid antigen test will suffice. Kaya ang yes of province sa Subong, my understanding is, strictly kina-require nila gihapon ang negative results ng RT-PCR. Okay. Swab test. So daw hindi magsibo. Ang problema because may technical problem kita diri sa Bacolod. Kaya ang airport is now located in the city of Silay. Correct. And the city of Silay is within the territorial jurisdiction and political jurisdiction of the province of Negros Occidental. So beyond the territory and the political jurisdiction of the city. So in other words, we can still be bound by the provincial policy and protocol considering na ang mga nag-land pasulod sa Bacolod, maagigidanay sa Silay, which is part of the provincial territory and political jurisdiction. Kung nagapangabay kami nga kung may mo maka-meeting, and we wish the governor well. I prayed for him, actually. I included him in my prayers when I knelt down and prayed for even the mayor and vice mayor and our officials. We prayed for our officials. I prayed for Governor Bong, and may he heal very soon. And should he welcome it, the mayor being vice mayor, and all of us in the AOC of the city are willing to sit down with him
in face-to-face conference or even video conference. Okay. Pero ini siya gintunan man sa gusto kay silang kong worry ko naman since kang iya sa province panidugan ti kinahanglan ma-required gid kay may mga experience sa province ang ginakuan gani mo ginapiki ang mga documents bala pero siguro lain naman ang istorya in terms of measures kay mo nga mapasiguro nga at least ang i-present nila nga mga cards inang tutuod authentic bla. Action Art, ang magpiki, pila man lang na ka-porsyento, maybe even less than 1%. Madakpan man na, and they will be held criminally liable for that. Pero, ang tama ka-strict na protocol can damage a huge number of our people. And loosening it, without necessarily being responsible, can benefit also thousands of our residents. I see. Anyway, lantawon ta ko kabay pa i-consider ini kay tido naga-work from home pamalangyapon si Gobsubong Black Councilor. Yeah, so we wish him well very soon and back to his work. And we expect that he will accommodate our suggestion that he and his team will meet with Mayor Bing and Mayor Bing's team with him. Ate, sige, good luck. So, kabay pa may mga update ini, kag mayara communication lang, mangin positive ang response ng aton sini nga gobernador. Salamat, gid, Councilor. Thank you very much, Action Art. My prayer again, may God continue to shield and protect us all against COVID-19 and its variants. Good morning, good morning. Action Hotline. Ang tuyo diri sa city, according kay Councilor Novero, ang ila na discuss 5 hours of meeting before sila nag-decide nga mangin i-allow na blakapin pa kung fully vaccinated ng tao nga nakita ko may reason na budamo tuod subong mo. Bisan rin lang gani nagligad to sa Region 6. Ang mga nagaplano magpauli di sa Bacolod, nabudlayan sang protocol, sang regulation. That is why gani nga kita niyo ang pagbiyahe sa fast track temporaryo nga naguntat man nagligad and the other day lang nagresume bangod man nga tiyang kabudlayan sang tao gasto nga kung maglabot ka sa isa ka punto nga ang imo nga kwarta igo-igo lang implete tibanan pa sang RT-PCR test dako gi nga problema kaya sa Manila niyo mga travelers lang tawon ko na nung sabat ni Gov Lacson i-consider bala ini may mga technical people may mga medical experts man dira ang probinsya nga magatuon sini kag maghatag guidance kay governor kung anong ila panugyan kag plano diri kag bala i-consider ang ayo sang city angot sa RT-PCR test negative result regulation. Okay, malamo kung ako nakita ko baka pa mag-an ini para sa travelers pero take note nga nagligad to mga medical experts sa probinsya gambal nga bisan sa border gani siling nila dapat istriktuhon gini bantayan gid sa gusto o once and for all ang aton man lang at the end of the day ang bottom line diri nga dapat ibalansihon naton ang health kag economy issue no ang health kag ang para man sa publiko kag mga travelers ang para man nga hindi man sila matamaan dapat ini-balanse kag dapat eksperto ang ang maghatag rekomendasyon para nga way kita problema sa palabuton. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho.
Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong nga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong nga signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya tinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba may kumataas na ang tubig, so ginaulat natin nga basic para traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Action Radio.
Organization Race Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami na pabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kunliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang ilan
tanan tari nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga pinagamat-amat evacuation ko man saka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka ng sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para maligawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para maligawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Ligawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa siningang henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon nga ugaling. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gitu ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kuna ng mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo nadulanon dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain Obligasyon. Agod mas may balawaan ang plataporma, makilalaan ang personalidad kag matun-an ang panindugan sa may isyu kag problema ang ginapatubang sa pungsod, ginadulong sa Aksyon Radio Bacolod upod sa DZRH ang Desisyon 2022. May tigulo, bakit ikaw? The Presidential Job Interview, isa ka election flagship program sang DZRH, kaupod ang Pati Andri sa Aksyon Radio Bacolod las 4 sang hapon, tub-tub alas 6 ang takna sang gabi. Ari mga schedule karon sa hapon may ara, no? Enero 26, Miyerkules, si Ka Leody de Guzman, tinagapapili man bilang presidente. Ti karon sa hapon mabatian ini siya tub-tub 6:30. So meaning si Action Marlon Hinovia, Action Report sa afternoon edition, di nyo mabatian karon. Enero 28 sa palabuton nga Biyernes, same schedule, 4 to 6:30 in the evening, Senador Ping Lacson, no, sa pagka-presidente man gihapon. Enero 29, Sabado, si Senador Manny Pacquiao, no, bantayan ta siya. Pebrero 2, Miyerkules, sa masunod nga semana si Vice President Leni Robredo. No, pamatian nyo gina, no, kaya ang mga questions dira o gina-raise, nga mga pamangkot sang DZRH, mabatian naton bla kung ano mga pagsabat nila kapin pagid sa mga prevailing issues sang pungsod Pilipinas. Itama ang boto, iboto ang tama. Desisyon 2022, diri lang sa Aksyon Radio Bacolod. Hoy, tamyaon ko lang anay ni ho. Good morning lang, more power and God bless kay April Banaag, Dinis Nuestro, Ernesto Paul Parino, required Jackson Art, mangkot lang ko, tani kung required pa RT-PCR test from Manila to Silay Airport. Amo pa ng istoryahan, ma'am. Kabay pa si Gov karon makahatag statement, even nga ini siya, kwan pa, no, work from home, kung bala sapol siya upod sa city. Si Alex Fuentes, may ngaga sa imo, Action Art, ara man si April Banaag. Okay, ang question mo ipamangkot na, subong bala purting trangkaso, Aksyon Nelmar, no? Do alos bala mga balay, sorry pero do ang observation ko, tanan nga mga puluyan, may nagatrangkaso, may ginaubo, may ginasipon, may ginaflow, amo na bala ang mga kwan, ang mga sitwasyon nga siling ko do kabudlay, no? Ti subong kinanglan, bisa na mo nang ginabatyag mo, dapat ang mga measures ng imuon mo do, COVID protocol na mo. Pilili uligo kuno natamiyaw si Vanessa kag Doc Matt Mayo, Jinky Jalagdon kag mga ARB-EFC family. Ara man na, Rod Gapis, Marivic Tayhupon Sigwenza nang mga agadra, Irene Salinas Ponciano kag Dennis Richard Tibor Roma El Presidente, live sa Bani Cafe sa Tangob si Sir Milili.
Bro, may nga gadra. Joel Masadya kag Roy Recuelo, Michael Singulamayin, Alin Luis Mutiyaho, present man sa Linawon Kawayan, Imbong Jocampo, morning. Okay katuan kong patrol kay check ko na nung latest investigation, parte sa itong naging tiro dra sa vendor sa plaza, iyaho. Patrol reports. Let's have action, Alvin. Graba sa aton nga linya, action, Alvin. Aksyon na art, nag-aapilar karon si Police Major Ramel Sarona sa mga pumuluyo sa Barangay 12 diri sa siyudad sa Bacolod sa sinuman nga nakakita sa posible suspect nga nagpatay kay Eduardo Denosta. Residente ni siya sa Barangay 8 diri sa siyudad sa Bacolod matapos nga ginluthang kahapon sa aga dira sa area sa vendors plaza. Now, sulod diri kay Sarona Action na Art as initial ining si Denosta ang nagaisahanon gid lamang nga nagapangabuhi bilang Remedyo General Action na Art, no? Kag ginalegar involvado ni siya sa pagduso man sang illegal nga droga pero amo panging mga bagay nga ginapadalman karon sang mga kapulisan. Kay man ginausoy Manila ang sa ila sining investigasyon nga ginaligar ng asset ni siya, Action Art, confidential assets sang otoridad. Rason nga ginapadalman ni kay asto sa background sini ginapadalman man Aksyon na Art karon sa karon wala pa gid nila makitaan, wala sila sang kuan pagidadang tulit nga nakita as to the motive pero wala nila ginadula ang issue sang illegal nga droga kasubong man ang personal grudge bala Action Art sa diin Tikikomo sa alleged asset ni siya sang otoridad o kung law enforcement. That is why nga isa ini sa ginausoy man karon sa mga kapulisan ano ang sa motive Action na Art. Bali gaisano lang to sa gintiro, ano? Gaisano lang siya Action na Art nga sang gintiro dira sa area sang Vendors Plaza Action Art. Ay sus, subong way pagid-witness nga nagpalapit police. Oo, that is why karon ang apilar ni Major Sarona sa pumuluyo sa Barangay 12 na base ba lang nga may nakakita kagwa mobligan man sila. Number 1 diri sa identity sang suspect o suspects posible nga nagpatay sa iya. Kag diri na ma-develop Action na Art ang sunod sa iyang mahibaluan nila sa motive sa pagpatay. Ang pahayag ni Major Sarona. Ako parang paray nung investigaran may mga information sa mga ginawa nga allegedly atin siya sa informal sa law enforcement agencies sa Bacolod. Ako na mo padalman kay kinakatan kita mo sa background check kaya pagkatao kaya parang balanta kung ano gino siya. By the way, talking about the background check, kamusta? Ano ni siya ang pagkatao niya sa dito? Pagkakita siya daw wala na rin kita pag-uwiya kaya pagpantaya daw yung babay ano pa namin siya kaya ang ga-identify gani kagapon sa iya ang iya mismo siyaon nga halos kung gani pagpupukan sa plurarya pero kita yun na mo nga tagpuan lang para may 55 kaya mo sila sa mapalubong ng kami kaya also sa lawayon kita na ambit ko pero patay naman siya kasi tayo mabulit siya nila na mapalubong ang sila. Does he involves in illegal drugs, sir? Ako para ang atong gininvestigaran. As to the motive, Major, kamusta ang nakita ninyo, sir? Ang personal drugs kahit ang illegal drugs. Aksyon na Art kapahig lamang inisang pahayag diri ni Major Sarona. Duha ang ila sining ginalantaw. Illegal drugs kag personal grudge action. Why man kay istorya ang pamilya? How nga basi kung may mga pamahog ni kabuhi na bla? Oo, wala man sa may na istorya Action Art. Actually, kung si Sarona pang pahambalon, since nga ginpilit na lang gani nila, ang tiya sa sining biktima, number 1 to identify kung bala ila ginihimata.
samtang yara sa Puneraria Action na Art. Pero magadepende man gyapon ni karon sa mga kapulisan base makakuha pagid sila sa pinaka-latest diri sa kamatayon man ni Dinosta Action na Art. Aha, grabe, no? Subong ya kung tirungon ka nga daway, kapin ba kung daway witness do, laban gusto na ang kaso, ha? Oo, ang kalabanan tabla. Ha? Ang isa sa problema Action na Art. Damo-damo na sa mga cases kung nga kuan mo, nga why gid bla ma-solve ang mga crime bla nga antes pa man nagpungko di si Colonel Martir, damo niya sa previous years nga why gid masulbar. Oo, gani man. Amo na nga challenge karon on the part sa mga kapulisan. Ang iban man kung kaisa ma-identify nila Action Art, ang problema lang ugalin, ang pamilya naman nga it seems hindi man kagwala gana na magpasaka sa kaso. Amo pa na ang isa sa mga problema. Gani man. Report gikan sa patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man gubahin sang Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Action Hotline. Salamat Patrol with Action Alvin Graba. By the way, siling ni Ma'am MGS Candido, siling nga Action Art sugid man subong Hildori, Ma'am MGS Candido Hildori, sugid man subong trangkaso. Tani bay ayuda nga vitamins. Ambot ko nagapanghatag man vitamins, i-check na nabi sa city na ng mga ginabulig nila diri kay amo ning reason kung nga subong purti kabakal sa mga paracetamol. Kay tidamo ginatrangkaso, kay isa may ubo pa nga dala, no? Sipon. Ay, grabe, kabudlay. Sumong kagdasig pa manglaton. May observation, tani imbis nga vaccine, tani vitamins na lang gina-inject like sa lungs nga vitamins. Okay. Siling Ma'am Hildori. Ayos, ara man ka monitor, karon nga aga si Hong Kuros, Lumanog Seva, Schwarzenegger, Garganza, grabe ba? Josefina Dignadisi, Jess Asuncion, Rosana Arisivita, Ningning Siason, Jaime, Parinuel Zambales, JC Halandoon, Arnil po di Samparado, Iho di Puta, ay pertingalan niya, Vince Lorin Sidilio, Christian Bia Dalisay, Aileen Mayo Antonilia, Jane Suarez, Uyanib Daniel, si Kate Kat Dalompinis, Dorin Panganiban Panonsilio kag Mariano Dorado. Michael Singo Lamain, may agad na sa imo, silingya monitor lang kami Barangay Alihis. Imelda Hardiliza Mendoza, Charis Hiponea Maranyon. Rachel Nasungayon of Public. Ma'am Rachel, how are you? Ang aton DTI Regional Office 6 Director, no? Edwin Pantaras, Melvin Morales, Araman Primo Fortuno Jr., Prinuel Silingya, Tamyaw lang Kubiboy sa KBS, kag Choy Rizal, kag anak niya si Joy, gamonitor, April Jacinto Minamin, Ricky Fernando, Ryan Impio Montelibano, good morning man, Jereline Salvani Dumasig, Edwin Pinida, Daisy Tiam Chosima, Ming Gayatao, Rofi Libran ka monitor man siya, Beverly Jane Di Jose, Tiray Masconiana, Gonamol Nevram, thank you gida, paring Raymond Alarcon Sagal Jr., pare, may agad na sa imo, thank you for listening, Christine Lactumed, Mervin Istoki Vicentino, Grace Carillo kag Arnold Oynoyd Christine Nonoy Luner, Sonia Bonda kag Reynold Rosal may agadra, no? Cesar Ilian Jr., Vergie Olpinda kag Noli Villaflor, si Inday Blasara man, Marco Sampior, salamat gid, Raymar Hicano Haliasgo ga monitor ko na, Vergie Olpinda, morning man, si Inday Maricel Marande, si Bolkia, si Puloy kag Ernie monitor man upo dira kay Mrs. Salamat gid Ihadrobanil. Araman Bernadette Peruelo Magbanwa. Ayos. Pagbalik ta karon 30 basi mga istorya naton
sigov no kay ga-communicate kita umpisa kay inati nabalaan na to naka-home quarantine sigov work from home siya bala. Balik trabaho na siya pero work from home pero I don't know kung subong mabalik na siya sa bahin sa pag-report sa Kapitolyo kag nanong reaksyon niya sa sining luyag matabo nga pag sinapol sang LGU sa Bacolod i-consider ayan ininigob no ang ayo sang city nga abi-abi sa inyo bing mga ka-aksyon anong paglantaw nyo hindi na dapat hindi na pag-require RT-PCR test result ang mga travelers coming from Metro Manila kapin pa sa mga fully vaccinated. Ang comment niyo importante niya para may baluan ta mga ka-aksyon. Ipadala lang dira sa Facebook comment section, hindi gani sa YouTube, kag sa text, para aton mabasahan. Action Hotline 2006 Golden Award for Best Public Affairs Program for Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa inyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Daughter Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Ang elementary nga evacuation center na concerned in baha man. Uy, wala kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod. Ang continuous range ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilakang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espongar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw luton, mag-abyan, kag ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya gid sang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado gid tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espoligar, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat ko man saka ang tubig. Actually, ikaw po sa medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pag-saka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong is 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Good day! Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan. Halin kay Angela Gayon Dato Castillo niya, good morning, Action Art, tani kon fully vaccinated, hindi na mangita RT-PCR test, ang bata ko halin sa Manila, mapuli sa February 18. Ang flight ni ano ang requirements sa Silay Airport, salamat sa Mangga Tutong Barangay Felisa. Actually, kung hindi pa ni masettle, kag hindi pa ni mag-isa ang desisyon sa Bacolod, kag Negros Occidental, ang Negros siya sa gihapon kapatuman, no, sang negative RT-PCR test result sa kinanglan pag-abot nyo diri sa probinsya. No, may ara ka mo ma-present. Within 72 hours, ina nga result. Esta subong duway panimatagan, yapon sa Manila, to, sang nagkakaigo nga akto nga mapadasig balatan ni no, ang result nga mapagwa. Like for example, ang genome sequencing, kung bala may Omicron na nga variant, ti sa Bacolod, ti subong ginahulat pa na napadala naman to sa Manila, pero hasta subong way pa reply. Way pa na padala ang result. Ti gusto taluyag ta may baluan, kung bala, ining epekto sa pagtaas na naman sang cases, at least mag-confirm ini, kag may ara mismo sang valid information and confirmation coming from laboratory, no, kung nagkakandak sang genome sequencing dito sa bahin sa Manila. Bigin mo, 3,000 is 3,000 no, kung mag-awad ka RT-PCR test, na kung way ka kwarta, sinakaroon din mo ng kwaon, abiman, no, ulustuhan lang ipliti mo. Kung barko, do ay problema kung diri ka dungka iya sa bread ko. Marivic Rivera Delgado kag Felix Vergola Campaniel, no, may agadra. Araman Solidad Servando Embarque. Way na ko galing Chimpo o Sorigid, no, so way ko malabutan nga mga mensahe. Ang mabilin ko lang sa inyo mga kaaksyonta nga nagamonitor karon nga aga, ari ay depensa kontrang kaso ubo ang imo sini nga problema. Ang ginapanugyan ko gid sa inyo, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government Quadernal Jr., no? Sir Nonoy Fernandini Quadernal Jr., happy birthday karon ngadlaw. Now, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, sa napulo ka pesos lang, mabuligan kagid, no? Mabuligan kagid nga bakod ang imo immune system. So ano man nga mga masakit, mga balatian, kuan kagid diya, makasiguro ka nga hindi ka dali-dali matapikan. Damo siya vitamins, phytochemicals, kag minerals, nga mo ning magasupport sa lawas nyo. Kabalo ka, bisa na mag-common illness, hindi dali ka matapikan kung hina ang imo immune system. So mo nang gina-recommend naton, Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Isa ka produktong ginatagan sa approval sang US FDA, kag ginproseso, ginpatubas ini ang ginagamit nila nga mangosteen, ang super variety nga mangosteen nga si Dr. Alfred S. Villarico gidlang ang may kaugalingon nga plantasyon sa bilog nga Asia.
Kunari ka sa Bacolod, mabakal nyo ni sa Negros Gray, Sincere, Wakong, kag sa mga drugstores malapit sa inyong mga lugar. Ang nami ipagid kung parisan mo sang tea, a perfect combination para sa maayo nga kondisyon kag maayo nga ikayang lawas. Why na ko galing tiyempo, iban karon sa Aksyon BBB program, tutukan nyo mga ka-aksyon. Aksyon ay tayhupon saying thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din kaman nga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.